Wala pa masolbar o kung ma-identify ang nagbilin sang lapsag sa punungan sa South San Jose Molo. Apang liwat naman nga may nakitaan nga fetus sa barangay North Baluarte Molo. Nagapanawagan si Honorable Alan Aurelio, punong barangay sang North Baluarte Molo, sa kung sino man ang nagbilin sang fetus nga magpalapit sa ila. Sa interview sang K5 News FM kay Aurelio, iya ginpayag nga isa kasala ang iya ginhimo apang sarang sila nga mag-istorya sa iloy nga nagbilin. Dugang pa sang opisyal, sa iban nga nagabusong, handa sila nga magbulig o kun mag-assist kung may kinahanglanon. Nahibaluan niya may nakitaan nga fetus gabi sang Nobyembre 18 kung siriin amat-amat na nga nagaporma ang ibabaw nga parte sang lawas siniya. Yari ang kabahin sang payag ni Kapitan Aurelio. So, amo lang ilang amon, no? Kung may mga ano ka mo, pabadangop naman sa barangay official. Kung gusto nyo isekreto namon. Para hindi man kamo ano sa inyong mga pamilya nga gatago kamo, no? Ibuligan namon, mabulig kami sa sa inyo. So, ma'am, kung kapamati ka, ma'am, hindi mo siguro ungod. Ianon mo lang, bangon mo. Kahit wala naman, ano mo na, kaya na mo na natabo. Kami willing kami magbulig sa inyo. Sa karon mayaran na sang persons of interest ang mga opisyales sang nasambit nga barangay. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.